Masami ginatipunan nga resort sa probinsya hugto ng pagbantay kasunod sang nagataas nga kaso sang COVID-19. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa pinakauli nga datos ng Iloilo Provincial Health Office, 54 kabago nga kasos ng COVID-19 ang narecord sa probinsya kahapon. 6,683 na ang kabilugan nga numero ng COVID cases sa probinsya. 638 ang active cases. Suno kay Provincial Administrator Attorney Suzette Mamon, sa piyak sa request ng Iloilo City nga ipaidalom sa MECQ ang syudad, wala sang planong probinsya nga maghingyo sang kaangay nga request. Sa piyak sini, hugot nga ipatuma ng minimum health protocol, ilabi na nga nagkapabilin nga bukas ang mga tourist destination, kaangay sang inland kag beach resorts. For those who are groupings nga may including non-members of the family nga nag-take time bala na nga mag-R&R sa beach. Ginmanduman sang probinsya ang hugot nga monitoring sa nasambit nga mga lugar sa pagpanguna sang occupational safety kag health officer. The governor has already issued these executive orders regarding sang strict monitoring kag implementation sang conduct of social gatherings. May mga impormasyon nga nabato ng gobyerno probinsyal nga nagadamo ang nagakadto sa mga beach o kun inland resorts sa probinsya, ilabi na kun weekend. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West